Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, pitsa 15 na bulan sang Hulyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga aga. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa inyo lawas. D3 Bayo tambal man sa ubos-ipon kag hilana tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kag ginadulong man sa aton sang DTX 500. DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig panubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya bisin charantin kag polypeptide. Gamito naton ini proteksyon sa mga pamalatian. DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Ante sa mga balita kag isyo, ari anayo duludugsing kita karon nga adlaw. Game 4 na sang NBA Finals kag katulad sa nagligad nga mga hinampang ang Aksyon Radio Bacolod magahatag sang papremyo sa makapakot kung sinong magadaog sa Sambua, Phoenix Suns kag Milwaukee Bucks. Nami ni, samtang galantaw kamo, enjoy kamo, may ginapaabot kamo. Simple lang ang himuon ninyo. Sa pagsugod sang live coverage, lawagon sa Aksyon Radio Bacolod, ang numero, kung diin kamo mahimo, makapadala sang inyo sabat. Amo na nga pamati ginmayo. Ang una nga pamangkot, ano nga team ang magadaog sa Game 4 sang NBA Finals? Phoenix Suns o kon Milwaukee Bucks. Ang ikadua nga pamangkot, pilaayhan ang final score sa NBA Finals Game 4. Tipunon ang ngalan sang tanan nga maigsakto nga sabat sa una nga pamangkot. Magabunot ang Aksyon Radio Bacolod sang tatlo katagdaog tag 300 pesos. Samtang kung ikaw naman ang makapakot sa final score, ikaw magadaog sang 500 pesos. Kidi ang kakita, nag-enjoy na kamo, gapamati na kamo. Sang aton sini basketball final, may tsansa pa nga makamani kamo. Anong himuon ninyo? I-text ang inyong ngalan, edad, address, kag ang sabat sa una nga pamangkot sa numero nga pagalawagon. Samtang nagapadayon ang live coverage. Sa mga online viewers, ibutang sa comment section ang imo pangalan, edad, address, kag ang sabat sa una nga pamangkot. Ulaton ang signal sa mga naga-cover live kung saan magasugod
sa pagpadala sang inyo entry. Mga kaaksyon, atagal lang kamo sang 10 ka minutos agod makapadala sang sabat, agod magtutok, agod nga hindi ka mauli sa pagpadala sang entry, hindi ka magbulag sa bilog nga coverage. Pagkatapos ang hinampang, magagamot naman ang nagakover sang hinampang sa tagdaog sang 300 pesos nga kas. Samtang naga-half-time break kita, liwat, mahimo naman makapadala sang entry para sa ikaduha nga pamangkot. Ang makapakot sang final score may 500 pesos. Din kamo kita na, no? Ga-monitor na kamo, ga-enjoy kamo sampang, may tsansa pa nga makamani kamo. Bantayan karon dugay-dugay. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang iladang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga Action Radio Philippine Standard Time las 6:50 ang kapalaran sang siyudad sa Bacolod kon quarantine status ang paghambalan karon nga adlaw na. Ulaton ta. May pag-apila si Mayor Bing Leonardia angot sa karon sa rekomendasyon sang National IETF nga nagaplano sila ipaidalom ang syudad sa Modified Enhanced Community Quarantine Tob-Tob Hulyo 31 sugod buwas nga adlaw pitsa 16. Tigina tinguan gid sa Bacolod pagi kay Mayor Leonardia nga kun mahimo kumbensihon naton sila nga hindi kita pag-ibutang sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ang sangko niyang panglunsod, ang halos tanan nga taga-syudad sa Bacolod, nagapangabay gid. Nagaayo nga kun mahimo, hindi kita pag-ibutang sa status sang Modified Enhanced Community Quarantine. So ang kapalaran naton karon nga adlaw, nagapangabay kita kay kun papanaugan kita sang status nga Modified Enhanced Community Quarantine, may mga hindi amo nga igoon naman diri sa aton, igo naman ang negosyo, madamo naman ang posible apektado mga trabahante kag iban pa. Amo na bla husto na ini. Porte nga pag-antos naton gutom sa sorbe nga ginapatigayon, porteng ginagutom, porteng ginakulang, porteng nawad-an trabaho. Tikon hagad na paduso ang mabulubugat nga status, dako nga halit gyapon ini sa aton pumuluyo. Tani baki-bakion tamambla
nga hindi man matam-an gid sa COVID kag hindi man maigo ang ekonomiya kag ang aton sini mga negosyo kag trabahante. Kay kung mag-amo ni nga igoon niya ang aton ekonomiya, igoon niya mga negosyante, igoon niyang trabahante, pila ka adlaw wala na kita sa makita nga nagabukas pa sa mga mall. Sirado na. Kag kung matabo ini, dihamak naman nga mga empleyado, trabahante ang mawad-an trabaho. Kag kung matabo ina, hindi naton mapunggan ang pagsaka sang kriminalidad, crimes against property, kag iban pa. Ang malain pa, kay kung magpadayon ini, nga mawad-an trabaho ang pumuluyo, hindi na naton mauntat ang baligyaanay sang iligal nga druga. Kapit sa patalim, ginagutom, wala ka nakaunon, hala, ang pumuluyo, sige lang, bisan madakpan, bisan pusasan, basta hindi magutman. Action Radio Philippine Standard Time Lasais 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasimbangwa, mabugaw nga 28 kadasig sa inuras, no? Posible pag-abot sang filing sang certificate of candidacy, makita naton kag maobserbahan naton ang pagkawatak-watak sa pila ka mga partido politikal. Number 1, PDP laban. Sigurado na niya nga mawatak-watak ini sila. Pamatiat ng ila asemblea sa Hulyo 17 kay pangunahan gikuno ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa bulan sang Setyembre, may ara man asemblea ang grupo ni Senador Manny Pacquiao. Di mag-amo ni nga plastada, sigurado biak na ini ang PDP laban. Watak-watak ni kung sinoda ang magaupod sa grupo sang presidente ka magaupod na sa grupo ni Manny Pacquiao. Di kaluyag sini sang oposisyon kung mawatak-watak na ang partido politikal sang administrasyon. Kaya gapit ka na itudo mo si Presidente Rodrigo Duterte kag sumuman si Manny Pacquiao. Perting pitkanay nila. Gaokatay sila. Sang una, mahumot pa sila sa, ay grabe, perte, dumalips to lips na, subong niya, o katay isyo. Siling ni Pacquiao, perte na korupsyon sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Siling naman ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi basta si Presidente gani magbalos, masakit-sakit ini. Yaman ini si Pacquiao gani, so, naigo guro tamaan tapungol ang ulo naglingog-ngog daw hindi amo ang napanghambalya, inukat naman sang presidente, niya wala ka gani kabayad sang 2.2 milyones mo, nga ginaligar, wala mabayaran sa buwis sa gobyerno, masig o katay sila sang ila sini mga isyo. Sila malang mismo gagob-anay, sos kaluyag sang oposisyon. Ginaguba nila ang ila malang mismo nga grupo. Pero labay man ang akon, si Sara Duterte, bisan magsiling pa, si Presidente Rodrigo Duterte, inday, hindi ka maglagan, mintas tanto nga ara da, si Antonio Trillanes, kag si Lila de Lima, kay base kon arang kahon nila ka, sakit buot ko. Pero ang iya anak ka si Sara Duterte, subong nga pangalapkap na, nagakwalis na sa iban nga partido. Nagigan nga daw na pakikita na gani, kaya na Presidente Gloria Macapagal Arroyo, nagapangayo na sang iya sini opinyon. Daw palaban-laban, bisan daw hindi gustong amay, ang anak daw maarang kaged, aber, panilagan. Action Radio Philippine Standard Time, Las 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. 24 hours under protection. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials.
Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anreg Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagbatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida! Sama-sama tayo sa Bida Vaccination! Radio Philippine Standard Time, La City Size. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio!